mga kautoran, mayong adlaw sa inyong tanan. Kag sa sining itiyon, magapadayon naman kita sa pagmamalandong sa pulong sang Ginoo. Kag ang ako napili nga bersikulo nga aton pagapamalandong at subong makita sa Isaias kapitulo 9 bersikulo 6. Isa lang ka bersikulo pag-akon anay ni bagabasahon sa inilunggo o kung hiligaynon nga Bible nga nagasiling. Ang isa ka bata mataw sa aton, ang isa ka anak ginhatag sa aton, kag siya ang aton mangin pangulo. Kag pagatawgon siya maalam nga manuglaygay, gamhanan nga Dios, amay nga wala sing katapusan, kag amay sang paghidait. Ini amo ang pulong sa Dios. Kagaton ini ginpili sa sinigid nga tion tungod kay nagasilibrar kita, ginahandom naton ang pagkatao sang aton manuluwas nga amo si Ginoong Hesus. Kag sa aton na nahibaluan nga si Jesus Christ nga aton manuluwas, may mga madamo siya nga mga ngalan nga na-record sa balanang kasulatan. Kag andaw pirmi lang naton mabatian kag popular nga ngalan ni Kristo, amo nga ginatawag siya Jesus, ginatawag siya Christ, ginatawag siya nga Emmanuel. Pero may isa ka manunulat, amo si Miller, kag paagi sa iyang pagtuon, kag nakuha niya sa Topical Concordance, amo nga nasapwa niya nga si Kristo may madamo gid nga mga ngalan. Kag yan na-record siya ang Bible nga may 209 ka mga ngalan ni Jesus Christ. Pero hindi naton ini matapos tanan ang 200 ka mga ngalan ni Kristo. Ang aton himuon amo lamang ang pagtalupangod sang mga apat ka mga ngalan nga gintawag kay Kristo nga aton mabasa sa Isaias kapitulo 9 bersikulo 6. Kag ang mga ngalan ni Jesus Christ mayara ina nga mga kahulugan nga medyo insakto gid nga kahulugan sa iyang pagginawi o kon sa pagkabuhi niya samtang diri siya sa duta sulod sa 33 katuig. Kung kaysa ayhan may kaluyahon naman ang aton mga ginikanan, sang gagmay pa kita, ginatagan nila kita sing mga manami nga ngalan. Pero kung magdako na kita ang aton ngalan na ginahatag sang aton ginikanan, wala nagainsakto ang iyang kahulugan kaysa aton mga kabuhi. Pananglitan. Kadamo sa mga tao ang ilang ngalan perpekto. Ang kahulugan sina kung perpekto ti wala sayupi, wala sala, perpekto. Pero pagdako niya hindi man perpekto, malalison man siya kagdamo sala. So ang meaning sa iyang ngalan nga perpekto wala nagasinanto. Ang iyang kabuhi wala nag-insakto siya ngalan. Pero kay Jesus Christ ilain ang 209 ka mga ngalan, ang kahulugan niya insakto o kung husto sa kabuhi ni Jesus Christ. Amo na ang diferensya. Okay, tanaw naton dre ang apat akong ginbasa nga sa isa ka bersikulo may apat ka mga ngalan nga gingalan kay Jesus Christ. Kag ang una niya nga ngalan amo nga pagatawgon siya nga maalam nga manuglaygay. Okay. Sa English na gintawag nga Wonderful Counselor. Maalam siya nga manuglaygay.
kag ang mga laygay ni Jesus Christ sa mga tao halin sa una ari tanan na record sa balaan nga kasulatan. So aton tanawon ang pila lamang kabilog kay man kun aton ini talupandon sig maayo kagatagan naton sang dako kahulugan kag ma-apply man naton sa aton mga kabuhi subong ang mga ginlaygay ni Kristo sang una sa mga tao. Kay man ang iya mga ginatudlo sa mga tao sang una mapuslanon sa ila sang una, mapuslanon man sa aton subong, kag ini mapuslanon man sa mga tao sa palabuton. Si Kristo ang iyang ngalan nga gimensionar di isa siya ka maalam nga manuglaygay. Okay, ang isa niya kalaygay nga aton karon tan-awon amo ini makita sa Marcos 12 halin sa 34 tubtob sa 40. Ini ginatawag nga dako nga sugo ni Jesus Christ sa aton nga mga tao. The great or the greatest commandment. Okay, ano ini nga sugo? O kung ano ini ang gintudlo ni Kristo, kagamo niyang laygay sa aton. Siling niya, higugmao naton ang Dios sa bugos naton hunahuna, sa bugos naton nga tagipusoon, sa bugos naton nga kalag, kag sa bugos naton nga kusog. Amo na ang pinakadako nga sugo nga gintudlo ni Kristo sa mga tao sang una. Kag ikadua siling sang Bible, higugmaon man naton ang aton nga isig katao katulad sang pagigugma naton sa aton kaugalingon. So may duha diri ka sugo ginatawag nga dako nga sugo. Una, ang intudlo ni Kristo sa aton sandiri pa siya sa duta silnya higugmaon naton ang Dios labaw sa tanan. Kag higugmaon man naton ang aton isig katao. Amo ni ang pulong nga ginagamit pirmi kon Pasko. Kon panahon na sa Pasko, ining pulong nga gugma o kon love, ari ni pirmi. Ginamit lang bisan pa sa mga kalantahon nga may kaangtanan sa pagkatao ni Jesus Christ. Ang paghigugma. Halin sa sugod sa Bible pagkatapos katapusan nga bahin sa Bible ang sugo nga paghigugma ara pirmi. Igugmaon naton ang Dios, kag igugmaon man naton ang aton nga isig katao. Kita nga mga tao gintudloan sini sang Dios tungod kay importante ini kaayo sa aton pagpangabuhi diri sa duta. Ano na lang agwa sang aton pagpangabuhi kung hindi kita makabalo maghigugma sa Ginoo, kag hindi kita makabalo maghigugma sa aton isig katao. Anong matabo sa aton pagpangabuhi? Tama gid kagamo. Ang Dios nga nagtuga sa aton nakahibalo kung ano ang maayo para sa aton kabangdanan na nagtudlo siya sining mga kamatuoran agud nga aton huptan kag paagi sa aton pagtuman sa iya ginasugo sa aton makaangkon kita sa ginasiling nga kalinong sa aton pagpangabuhi sa sini nga kalibutan. Okay, kung ginahigugma naton ang aton isig katao may ginlaygay siya sa aton kag ginatawag ini nga royal law kagamoy niya ang sugo niya. Ako naginmit lang siling niya higugmao naton ang aton nga isig katao. Then kung higugmao naton ang aton isig katao suno sa natudlo sa aton hindi lamang naton nga huna-hunaon kung ano ang maayo sa aton. Aton man hunaon kung ano ang maayo sa iban nga mga tao. Kung talupang do naton inising maayo, makaangkon kita sang maayo nga relasyon sa isa kag isa, kay hindi lamang nga kinakonsiderahan naton kung ano ang maayo sa aton. Aton pirmi dumdumon nga kung ano ang maayo sa aton, maayo man ina sa iban nga mga tao. So ang isa ka sugo nga may kaangtanan sa paghigugma naton sa aton isig tao amo ini. Nagasiling ang Bible siling niya kung
ano ang gusto nimo sa iban na gusto nimo nga himuon sang iban sa imo, himuon man nimo ina sa iban. Okay? Kung anong gusto naton, himuon sang iban sa aton, aton man ina himuon sa iban nga mga tao. Amo nang kabangdanan nga nagsiling ako nga aton lang dumdum, hindi lang naton dumdumon kung ano ang maayo sa aton man nga hunahon kung ano ang maayo sa iban nga tao, kag aton ina himuon nga maayo sa ila. Okay, kung ibutang naton ini sa negative nga sugo, ang siling sa Dios hindi paghimua sa iban nga mga tao ang hindi mo gusto nga himuon sang iban sa imo. Ina kung ibutang mo sa negative. Kung hindi mo ina gusto nga himuon sang iban sa imo, kay malain ina, hindi mo man ina paghimuon sa iban nga tao. Kung imo ni isugpon ang sugo na siling higugmaa ang imong isikatao, then ibutang naton nga hindi kita maghimo sa mga malain nga bagay batok sa ila, kay kung kita mangdani himuan hindi man kita gusto. So nagsiling ang Bible, hindi paghimoa sa iban nga mga tao ang hindi mong gusto nga himuon sa iban para sa imo. So ginasulit-sulit na ko nina agud magpangibabaw ang sugo sang Dios sa atong pagsilibrar sa ining tuig sang Pasko nga ang ginahambal naton pirmi amo ang pahigugma sa aton isikataw sunod sing natudlo sang Bible sa aton. Ang dugang pagitsini kag gawin ni mabulubudlay sa aton, mabulubudlay ning sugo pero may kaantanan ini sa aton pahigugma sa aton isikataw. May isa ka sugo ang Bible nga siling higugmaa ang imong kaaway. Subong man nga ang Dios nagahigugma sa aton tanan. O mabudlay ina nga sugo, no? Kaya nga aton niya, kalabanang ginahimo, ginahigugma lang naton ang aton abyan. Pero ang aton kaaway nga kontra naton, wala naton ginahigugma. Pero ang Bible nagatudlo sa aton, kagamuning siling niya sa Mateo, Kapitulo 7, halin sa 1 pakadto sa 6, nga higugmaon man naton ang aton kaaway. Kaya man ang Diyos amo ni siya. Ang tanan nga mga kauyuhan, ginahatag sa Diyos sa aton tanan alangay. Katulad abi sang ulan. Kung ang Diyos magpadala sang ulan, wala niya ginapatubod ang ulan sa mga matarong lamang ng mga tao, nga mga Diyos no lamang ng mga tao. Kag ang mga tao yang mga kabig naton nga mga malaot ang ilang binuhatan, wala niya ginapatubudan sa ulan, hindi alalangay. Kung magpadala ang Diyos ng ulan, matarong man o kung malaot ng mga tao, ginapadalaan niya sa ulan. Kung magpadala ang Diyos sang init, tanan kita, ginahatagan niya sang init. Init silak sang adlaw. Kung ang Diyos magpadala sang hangin, agud nga makaginhawa kita kag hindi magkalapatay, ang tanan nga mga tao alangay, matarong man o kung malaot, ginahatag niya ang hangin. Amo man ang silak sang adlaw, bulan kag mga bituon, kitang tanan nga mga tao nga nagapangabuhi sa sining nga kalibutan, makaambit sang silak, sang adlaw, sang bulan kag mga bituon. Alalangay kitang tanan, matarong man o kung malaot sa tubangan sa Diyos, ginaatipan niya kita tanan. So ang sugo niya amo ini. Tungod kay ang Diyos pantay, patas kitang tanan sa pagbaton sa mga maayo nga mga bugay, siling niya, higugmaa man ninyo bisan pa ang inyong mga kaaway. Hindi lamang ang mga abyan, kundi pati ang mga tao nga daw hindi naton magustuhan kag wala makagusto sa aton, siling nila siling sa Dios dapat nga aton man sila higugmaon, kay ang Dios nagahigugma sa aton tanan. So ang sugo niya dapat nga maghigugmaanay kamo
sa isa kag isa. Kag siling niya, bisan pa ang inyong kaaway, dapat man nga inyong higugmaon. Okay, amo nang guys ang Ginoo sa aton. Siya ang nagtuga sa aton, kag nagbutang sa sining matahom nga kalibutan, kag nakahibalo siya kung ano ang maayo para sa aton. So naghatag siya sa pagtulunan. Ang pagtulunan nga aton ginmit lang na nga dapat higugmaon naton ang Dios una sa tanan, kag siling niya higugmaon man naton ang aton isikataw, bisan pa ang aton mga kaaway mga tao nga hindi naton sila nagustuhan, kag sila wala man makagusto sa aton. Ikadua diri nga sugo nga ginhatag sang Dios sa aton, kag ini ikadua niya nga ngalan nga aton ginbasa, primero pagatawgon siya nga maalam nga manuglaygay. So si Kristo naghatag sang laygay pagtudlo sa aton. Ikadua nga silinga dre, tawgon siya nga gamhanan nga Dios. Okay, ikadua niya nga ngalan sa amo nga bersikulo, tawgon siya nga gamhanan nga Dios. Makita naton nga sang si Kristo nagkaridri sa dota, ang iyang gahom ara gyapon sa iya. Si Kristo nagpakatao, si Kristo Dios nga nangin tao, apang sang nahimo siya nga tao, ang iyang gahom subo nga Dios yara gyapon sa iya. Okay, tanaw naton ang isa ka bersikulo nga nagapamatuod nga ang gahom yara gyapon sa iya. Ini makita sa Mateo 26 halin sa 16 pakadto sa 20. Nagsiling si Kristo, gintipon niya ang iyang mga disciples, kag iya ginsugo, nyalakat kamo, kag ibantala ninyo ang mayong balita. Pero nagsiling si anay, ang tanan nga gahom sa langit kag sa dota, yari sa akon. Busa lakat kamo, kag ibantala ninyo ang mayong balita sa kaluwasan. Tanaw naton ang una nga mga dinalan, ang tanan nga gahom sa langit kag sa dota ara sa iya. Kung sa aton pa si Kristo gamhanan, kay gahom sa langit kag ang gahom sa dota yara sa iya. So sang diri si Kristo nagapangabuhi sa kalibutan, makita naton ang iyang gahom. Okay? May gahom siya sa pag-ayo sang tanan nga sahi sang balatian sang diri pa si Kristo. Tanaw naton ang duha lang kakamaturan sa John chapter 9 verses 1 pakadto sa 12. Si Kristo nag-ayo sang isa ka bulag nga natao nga bulag. Pagkatao niya bulag na nga daan. Lain man ang isa ka tawo nga nabulag sang dako na siya. Siguro nagbalatian siya, kag sang dako na siya, tungod siyang balatian nabulag siya. Pero niyang bulag ang ginayo ni Kristo sa John chapter 9, pinasahi lain ni siya, kay pagkatao niya, bulag na siya nga daan. So wala na sing ugat nga buhi siyang mata. Kung mga doktor pa na, bisan ano pang abilidad, budlay na nila bulngon, kay man pagkatao, bulag na gadaan. Pero sa nagkitanay sila ni Kristo, ginbutangan lang ni Jesus Christ sa iyang alaway ang mata sang tao. Kag pagkatapos sina, nakakita dayon ang amo nga bulag nga tao. So si Kristo, gina-exercise niyang gahom, subo nga Dios nga gamhanan, sang diri pa siya sa dota, makita sa iyang binuhatan, kay ginayo niya ang bulag nga natao nga bulag. Isa pagid, isa ka tao nga lupog. Pagkatao niya, lupog na siya nga daan, way siya kaagilakat. Si John kag si Pedro, nagkadto sa simbahan para magpangamuyo. Nakita nila ang bulag nga nagapakilimos dito sa gwa sa simbahan. Kag nagapangayo ang bulag sa ila sang limos, kay abi sang bulag ti damo kwarta si Pedro kag si John.
Pero ang anak sang Ginoo nagsiling sa iya, siling ni Pedro, wala kami kwarta. Siguro daw na discourage sa mga lupog Kaya nagsiling sila nga wala sila kwarta. Pero siling ni San Pedro, sa ngalan sang Ginoo, tindog. Okay? Ginkapta niya San Pedro, kag nagsiling, wala kami kwarta, pero ang ari sa amon, amo si Kristo. Sa ngalan ni Kristo, tindog. Gilayon nakatindog ang lupog. Naglukso-lukso gid ang lupog. Kag pagsulod ni Pedro kag ni John sa simbahan, nagupod tong lupog. Kag natingala ang mga tao dito sa sulod simbahan, kay nakilala nila nga amo man nga tao ang nagapakilimos dito sa gwa. So ang ngalan ni Kristo may gahom. Pagmit lang ni Pedro nga sa ngalan ni Kristo tindog, nakatindog dayon ang lupog. So makita naton nga ang ngalan ni Kristo may gahom sa pag-ayo, bisan pa ang tama kadalom nga balatian sa mga tao nga nagkalatao ni sila nga lupog, na tao ang isa nga bulag, pero sa ngalan ni Kristo nag-ayo sila. Siya ginatawag nga gamhanan nga Dios, kag makita nimo iyang gahom sa iyang mga binuhatan. Hindi lamang amoy na, kay kung kaisaba si ikon magduwa-duwa kita abi naton ti ang mga doktor naton subong, makaayo man sa lupog, ilabulngon, ang iban ka mga doktor makaayo man sa bulag. Tinaton ti daw pulo parehas man lang, ari pagid. Agon makita ginaton si matag ang gahom ni Jesus Christ. Si Kristo may gahom sa pagbuhi sang patay. Okay? Inaaya hindi na masarangan sang doktor. Kung may dalon ka to sa hospital, kag pag-abot ito patay na, ang panawgan nila sinati dead on arrival. Hindi na pagbulngon sang doktor kay patay na nang adaan pag-abot sa hospital. Pero ariya si Kristo. May tatlo nga na-discover na ako nalin sa Bible nga tatlo kapatay nga ginbanhaw ni Kristo. Ang una, makita sa Mateo 5:35 pagkadto sa 41, ginatawag siyang nga anak ni Jairo. Ini bata pa, dalagita pa lang, hindi siya hamtong o kontigulang. Pagkabalo ni Kristo nga napatay ang bata ni Jairo, nagkadto si Jesus Christ ilang balay. Pag-abot ni Jesus Christ, ang mga tao nga nag-revive bala sa bata, ara pa way pa kapauli, daton pa bag-o lang gid na patay. Kag nagahinibi sila dito sa balay ni Jairo. Pag-abot ni Kristo, gintamyaw niya mga tao nga nagahinibi kamo. Okay, sila ni Jesus Christ, ang bata wala mapatay, gakatulog lang na. Halin si Libion ang mga nag-revive balas ang bata. Nakakadlaw sila kay man balaan nila nga patay na way na pulso, kay sila gani ang nag-revive para mag-ayo. Ti halin si Libion nila, nakakadlaw sila sang pulong ni Kristo, nga ang bata wala mapatay kundi ikatulog. Nagsulod si Kristo dito, ginsingganan niya ang bata, inday bangon. Nagbangon dayon ang bata, kag nagpangayo pagkaon. Dako ang katingala nila, nga ang bata, ila na sapuan nga patay na, wala na pulso. Ang heart, wala na nagahulag. Pero, ginbuhi siya ni Kristo, kag nagkaon dayon. Okay? So, anong siling sa Bible? Tawgon si Kristo nga ano gani? Gamhanan nga Diyos. Kag nakita sa mga tao ang gamhanan nga buhat ni Kristo nga hindi mahimo sang mga tao. Bisan ano kaalam siya, hindi siya makabuhi sang patay. Ang makabuhi lamang amo si Jesus Christ tungod kay ang ngalan niya gamhanan nga Dios. Tawgon siya nga gamhanan nga Dios, kag makita ina nga gahom sa iyang mga binuhatan. Hindi lamang ang dalagita nga bata ni Jairo. Ang ikadua,
nga nasapwa naton nasulat sa Bible amo ini. May isa ka bata ang gitawag sa Bible nga bata sang isa ka widow. Bata sang widow, kagini nga bata lalaki. Hindi niya nga bag-o lang napatay. Inuglobong na ni siya. Kay man si Jesus Christ, naglakat kag nagsulod sa ngalan sa isa ka banwa nga ginatawag 9. Kag iniya nga patay, nasugata ni Jesus Christ nga pagwa sa banwa agod ilubong o nasulod na sa lungon. Pag sugata ni Kristo, naghilibion bisan pa ang nanay sang bata nga balo, perting hilibion. Ginkapta ni Jesus Christ ang lungon. Kag ginsinganan, toto bangon. Nagbukas ang baba ng takop sang lungon, kag nagbangon ang bata. Dugay na ni siya napatay, kay man inuglubong na, dalon na sa lulubngan, agod ilubong. Pero nabuhi pa, tungod sa gahom ni Kristo. Ang aton Bible, dumdumon ginaton, tawgon siya, nga Diyos nga gamhanan. Kag makita mo, siyang binuhatan, nga hindi lamang ang balatian sa mga tao ang ginaayo niya, kundi bisan pa ang nagkalamatay sa panahon ni Kristo sa diri sa duta, ginabuhi niya. Ikatatlo nga tao, mas lala pa ginisiyaya. Ang una, ang bata ni Jairo, bag-o lang napatay. Ang ikadua ay ang bata sang balo, inuglobong pa lang. Si Lazarus siya, makita mo istorya sa John chapter 11. Basahon mo ang bilog nga chapter arada ang istorya niya. Okay, ano niya si Lazaro? Nalubong na, tapos na nalubong. 4 na kaadlaw, tapos nalubong. Ang isa to iyang ginambala naton, inuglubong pa lang. Si Lazaro siya, nalubong na, 4 na kalaadlaw sa lulubngan. Pag-abot ni Kristo, ginsugata sa duha ka utod nga babay ni Lazaro, kang nagsiling ang mga utod ni Lazaro, Ginoo, kung tani, kung ari ka lang, sang nagamasakit pa si Lazaro, wala tani siya napatay. Pero si Kristo nagsiling sila, diin ninyo siya ginlubong. So nagkadto sila sa lulubngan, kag didto si Kristo, nagpangamuyo siya nga may, kag naghambal si Kristo sa amo nga tao nga 4 na kaadlaw nga ginlubong. Lazaro guwa. Si Lazaro nagguwa halin sa lulubngan. Kag mga tao nga nakakita, dako gid ang ilang katingala. Liwat nga ang nahimo ina ni Kristo, ang siling sa angatang Bible, tawgon siya nga Dios nga gamhanan. Tungod sa iyang gahom, wala sang bisan ano nga butang nga hindi mahimo ni Kristo. For we believe that God can do all things and there is nothing impossible that He cannot do. Wala sing bagay nga hindi mahimo ni Kristo, tungod kay siya ginatawag gamhanan nga Dios. Amo ina ang aton Dios, makahimo siya sang tanan nga mga bagay suno sa iyang kabubuton. Hatagan naton ini sang aplikasyon sa aton mga kabuhi. Siguro may mga dalagko kita nga mga problema sa aton mga kabuhi. Kabuaton problema sa aton panimalay, problema sa aton ulubrahan, problema sa aton nga financial, nga aspect sa aton pagpangabuhi. Dumdumon naton nga may isa kita kamanuluwas nga gamhanan nga sarang makabulig sa aton sang tanan kag dalagko naton mga problema. So kung ano man nga problema ang atong ginaatuban subong, ihambal na sa Dios paagi sa pagpangamuyo. Siya makasarang magbulig sa aton sang mga gumuntang nga hindi naton masarangan magsulbar. Wala sing bagay o kung dalagko nga problema nga hindi masarangan ni Jesus Christ. Siya handa sa pagbulig sa aton, ang aton himuon, magapanawag kita sa iya, kay siya magasabat, kag magabulig sa aton, suno sa iya nga kabubuton.
Ano pagid ang siling niya di ikatatlo? Siling niya sang Bible, tawgo naton siya nga amay nga wala sing katapusan. Amay nga wala sing katapusan. Hindi kita mag-confuse. May Diyos nga amay, may man nga anak, pero diriya ang tawgon nga amay nga wala sing katapusan amo si Kristo. Aton tanawon nga atawgon naton siya nga amay nga wala sing katapusan. Ang gusto isiling amo ini, ang aton amay diri sa duta, amo ini siya ang naga-provide sang aton mga kinahanglanon. Pagkaon sa panimalay, kinahanglanon sa panimalay, buluhaton ina sang isa ka amay. Ginatawag si Kristo nga amay nga wala sing katapusan, kay siya amo ang naga-provide sang tanan naton nga kinahanglanon sa sini nga kalibutan. Kung imo tanaw ng James chapter 1 verse 17, nagasiling siya, ang tanan nga maayong dulot, ang tanan nga maayong bugay, halin sa Dios, halin kay Ginoong Hesus, kay siya ang aton amay nga naga-provide sang tanan naton nga kinahanglanon sa sini nga duta. Mga kautoran, may duha ka importante nga kinahanglanon naton diin si Kristo magasugata kag maghatag sina. Ang kinahanglanon sang aton mga lawas, katulad sang pagkaon, kanon, sudan, amo ina ang adlaw-adlaw naton nga kinahanglanon nga ginatudloan gani kita ni Kristo sa pagpangamuyo, nga tawgon naton ang amay siling ni Kristo, kagatagan niya kita sang adlaw-adlaw naton nga mga kinahanglanon. So ang Dios amo ang maayo nga provider sang aton mga kinahanglanon. Siling sa Bible, kag makita ini sa balaan nga kasulatan, kag ini kung aton tanawon ang pulong sang Ginoo sa Matthew City, halin sa City pakadto sa 10, nagatudlo ang Bible sa aton. Siling sang pulong sang Ginoo, kung ang aton amay sa duta makahibalo maghatag sa aton sang maayo nga mga bagay, labaw pagid ang aton amay sa langit, labaw pagid si Ginoong Hesus, makahibalo siya maghatag kung ano ang maayo para sa aton. Siling sa Bible, kung ang aton amay diri sa duta pangayuan nimo sang isda nga imong isud-an, ano ihatag ni tatay mo? Manog agud magkagat sa imo? Hindi. Sinya kon ang aton amay sa duta makabalo maghatag sang aton kinahanglanon, labaw pa si Kristo ang aton amay nga amo ang nag-provide sang tanan naton nga kinahanglanon sa sininga duta. So lawas non physical kaya kinahanglanon, kag spiritual nga kinahanglanon ginahatag ina ni Kristo. Okay? Aton gid pinsaron kag una-unaon nga ang tao may kalag kag espiritu. Ang kinahanglan iya sang aton kalag indi kanon kag sudan. Ang pagkaon sang aton kalag amo ang espirituhanon nga mga pulong, nga amo ang pulong sang Dios nga kasulatan o kon Bible. Okay? Si Kristo sang gintintar siya ni Satanas, nagsiling si Satanas siya, okay, ginagutom ikaw, himuain ng bato nga tinapay para may kaunon si Kristo. Anong sabat ni Kristo? Siling ni Kristo kay Satanas, ang tao hindi mabuhi sa tinapay lamang, kundi sa pulong sang Diyos. Okay? May dua ka kinahanglanon. Kinahanglanon sa aton lawas, kinahanglanon sa aton kalag. Ang pagkaon sang aton kalag, amo ang pulong sang Diyos, nga amo ang Biblia. So anong himuon naton para makakaon ang aton kalag?
kinahanglan nga magpamalandong kita sang pulong sang Ginoo. Sa atong pagbasa sang Bible, pamangkuto naton ang aton kaugalingon. Ano ang ginatudlo sang Bible sa akon? Nanungod sa Dios. Ano ang ginatudlo sang Bible sa akon? Nanungod sang sala nga akon likawan. Ano ang ginatudlo sang Dios sa akon? Sang sugo nga dapat nakon tumanon. Ara ina dira tanan. Pamalandungan nimo ang pulong sang Ginoo, kay ang pulong amo ang Biblia, amo ang kalanon sang aton mga kalag. Kag kun hindi kita magpamalandong sang pulong sang Dios, ang aton kalag ginagutom adlaw-adlaw kay wala makakaon. Kabangdanan nga jutay lang nga tentasyon nga magaabot sa aton kabuhi, tumba dayon kita tungod kay mahuyang ang aton kalag kay wala makakaon sang espirituhanon nga pagkaon nga amo ang pulong sang Ginoo. Mayara nga tudlo sang Bible nga ikadua nga pulong nga amo si Kristo. Si Kristo ginatawag nga pulong. Kagini makita naton sa John chapter 1 verses 1 pagkadto sa 2. Siling niya, sa ginsugoran amo ang pulong, kag ang pulong kaupod sa Dios, kag ang pulong Dios. Ang pulong nga ginabalik-balik dira amo si Kristo. So paano naton iya mapakaon ang aton kalag? Kay Kristo nga siya ang ginatawag nga buhi nga pulong. Ang Bible iya pulong nga ginsulat, living word of God. Si Kristo iya amo ang kalanon sang aton kalag nga ginatawag nga buhi nga pulong sang Dios. Okay. Sang nagapanudlo si Kristo sang una, kag naghimo siya sang milagro, ginpakaon niya ang mga tao. Mga 5,000 nga mga tao, ginpakaon lang niya halin sa 2 ka isda nga gagmay, kag 5 ka bilog nga pandesal nga tinapay. Ang nakakaon 5,000 nga mga tao, kag may sobra pa nga 12 ka basket. Naghimo si Kristo sang milagro. Wala problema sa iya, kay man siya Diyos ng kamanan, kag mahimo niya ina. Okay, ang mga tao nga nakakaon, sa gisunod-sunod kay Kristo kon diin siya makadto, nagasunod sila kay Kristo, hindi kay interesado sila sang kaluwasan, sang ila kalag, kundi nga gusto nila nga maghimo pirmi si Kristo milagro, agod nga makakaon sila, kag hindi na sila magsagi trabaho. Amo lang ng tuyo nila. Okay, na-record sa John chapter 6, ginprangka kag ginhambalan sila ni Kristo. Ang silin ni Kristo sa mga tao nga nagasunod-sunod sa iya agod nga makakaon, siling ni Kristo sa iya, hindi kamo magpangabudlay, hindi kamo magsagi pangita sang pagkaon nga nagakapanos kag nagakadunot. Pangitaan ninyo ang espirituhanon nga pagkaon nga makahatag sa inyo sang kabuhi nga wala sing katapusan. Siling sa mga tao ti, hatagi kami sina. Siling ni Kristo, ako amo ang buhi nga tinapay nga naghalin sa langit. Ang magakaon sang akon unod, kag magainom sang akon dugo, makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Ang mga tao wala kaintindi, nagbiya sila, kag naggulumoron. Sila nga paano maghatag sini ni Kristo siyang unod, kag siyang dugo agod kauno naton. Wala sila makaintindi, nga gintudlo ni Kristo, espirituhanon, nga pagkaon, agod nga ang ilang kalag, kag ang bugos nilang kaugalingon, makaangkon sang kaluwasan. Ining ginhambal ni Kristo ngayang unod kayang dugo, nga dapat kaunon kag imnon, nagahambal ini siyang kamatayon, didto sa cross. Si Kristo naghalad siyang lawas, nagpatulo siya sa iyang hamili nga dugo, agod matinluan ang aton kalapasan.
kung batonon naton nga Kristo sulod sa aton kabuhi, katulad nga ginkaon kag gininom naton ang espirituhanon nga pagkaon. Nagapaintindi sang pagtuo kag pagbaton kay Kristo sulod sa aton nga mga tagipusoon. Okay? So may dua ka kamaturan nga aton gintun-an paano makakaon ang aton kalag. Makakaon ang aton kalag paagi sa pagpamalandong sang pulong sa Ginoo kag pagtuo kag pagbaton kay Kristo, ang Kristo nga naghalad siyang kabuhi, siyang lawas kag nagpatulo siyang hamili nga dugo para sa aton. Kay man ang Bible nga siling ang dugo amo ang nagatinlo sang tanan naton nga kalapasan. Kung wala magpatulo si Kristo siyang hamili nga dugo dito sa cross, wala sing bisan sino nga gamanan kag gwapo nga tao sa sini nga kalibutan nga makaangkon sang kaluwasan siyang kalag. Amo ina nagsiling siya, ako amo ang buhi nga tinapay, ang akon lawas amo ang buhi nga kalanon, kag ang akon dugo amo ang buhi nga ilimnon. Katapusan nga pulong nga gintudlo sa aton sa ngalan ni Kristo amo ni siling sa Bible kag pagatawgo naton siya prinsipe sang paghidait. Prinsipe sang paghidait. Bisan pa ang anghel sang natawo si Kristo nagkari kag naghambal sa mga shepherd bala magbantay sang karnero. Nagsiling ang anghel, siya, dalayaw na ang Diyos sa langit, kag himaya sa mga katauhan, nga iyang nahamutan. Karon, nga gabi, nataw sa banwa ni David, ang prinsipe sang paghidait, nga amo si Kristo. Ang anghel nagdala sang balita, ang prinsipe sang paghidait nga mo si Kristo na tao. Kag siya makita ninyo ini nga nakulan sa pasungan. Okay. Bisan ang anghel naghatag sa aton sang minsay nga si Kristo pagatawgon nga prinsipe sang paghidait. Dumdumon ginaton nga ang Diyos sang paghidait. Gusto niya nga kita nga mga tao diri sa dota makaangkon sang kalinong kag paghidait sang aton pagpangabuhi sa sini nga kalibutan. Kapangdanan ni si Kristo nagkari agud nga maangkon naton ang Dios non nga paghidait sa tunga naton nga mga tao. Okay. Ini nga Kristo ginatawag nga prinsipe sang paghidait. Kung ikaw kag ako magbaton kay Kristo, subo nga prinsipe sang paghidait, ikaw kag ako amo ang tao nga sarang makapaluntad sang paghidait diri sa dota. Pero ang tao nga nag-reject kag nagsikway kay Kristo, makabig ina nga tao nga troublemaker. Siya amo ang himo sang tanan nga mga gamo sa sini nga kalibutan. Kay man ang prinsipe sang paghidait wala sulod sa iyang kabuhi. Sang tao nga nakabaton kay Kristo, subo nga prinsipe sang paghidait, ina nga tao amo ang tao nga nagapromote sang paghidait sa sini nga dota. Masiling naton siya nga peacemaker ina nga tao. Ang tao yang nagsikway kay Kristo, troublemaker. Amo ina nga sa aton pagpakabuhi dira, may ara nga kagamo tungod kay may ara nga mga tao nga nagapaluntad kag nagapromote sang kagamo. Apang ang mga anak kay sang Dios nagapromote kag ginapaluntad ang Dios non nga paghidait. So anong himuon naton samtang nagasilibrar kita sining Pasko sa sining nga tuig? Dapat ang prinsipe sang paghidait aton batonon
sulod sa aton kabuhi, kag maangko naton ang kaluwasan sang aton mga kalag, kag maangko naton ang kalinong sa aton panimalay, kag kita ang mga tao nga nagapromote sang Dios nun nga pagidaay tungod kay may Dios sa sulod naton nga mo si Kristo, ang ginatawag sa Bible nga prinsipe sa pagidaay. Subok siyang imong kabuhi, itugyan ang imong tagpusoon sa Ginoo, magpaubos ikaw kag ako sang aton kagalingon, kag batonon naton siya singgot, kag alargaro naton si Kristo, tubdo siyang pagbalik liwat sa sining nga kalibutan. Mga kautoran, madamong salamat. Diri kita magatakop, kabay nga ang Dios magahatag sa aton sang Dios non nga kalinong kapag idait sa sinigid nga tiyon. Madamong salamat.